Nagapati si Bureau of Fire Protection Region 6 Director Senior Superintendent Jerry Candido nga ang pinakadako nga damage sang area amo ang idalom nga porsyon sang balay base sa iya pagpangusisa kag nagapati ini nga may foul play sa nagluntad nga sunog sa barangay Pagdugi, Dumangas las 4:30 sang kagahon sadtong Nobyembre 10. Suno kay Candido, duha ang ila ginatan-aw nga area kun sa diin naghalin ang kalayo. Una amo ang sa ila nga pader kun sa diin yara ang installation sang ilang nga wire nga nagresulta sang short circuit kag ang sa idalom nga parte sang balay nga naibaluan wala nagatungtong sa duta. Dugang paniya, sandig naman sa mga physical evidence nga nakuha sang BFP nahibaluan nga ang may pinakadako nga damage amo ang idalom nga porsyon sang balay. Samtang padayon naman nga ginatan-aw ni Candido kag Dumangas BFP ang pila ka mga accidental nga rason apang dako ang iya pagpati nga ang nagluntad nga sunog ang intentional kun ebidensya ang pagabasihan nga nakita sa area. Sa karon, nagpanawagan naman ang direktor sa pamilya sa mga biktima nga ipaidalom ang mga ini sa autopsy agud matumod gid kun ano ang ginkamatay sang mga biktima. Sa karon, padayon pa ang investigasyon sang BFP agud matulid ang matuod nga natabo sa insidente. Kag amuyadto ang police report nga natipon sa probinsya sang Iloilo. Ini si Kabanderang Frey Anona, nagabandera sa matuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera!